Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes kitsa 17 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 99 kadlaw na lang ang nabilin Pasko na naman 106 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Pagkatapos dito sa Metro Manila, kag mismo sa Manila, pagi kay Mayor Isko Moreno, nga pagpasira sa mga sementeryo, pribado man o kon publiko. Dire sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Bing Leonardia, mag-aisyo sang mando ehekutibo, temporaryo man, nga magapasira sang publiko kag pribadong sementeryo sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Mayor Bing, nakita niya ang rason sa pahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga ang public kag private cemetery ang dapat temporaryo nga ipasira sa adlaw sang tradisyon nga naduaw ang mga nagkalamatay. Ambot silingon, Nobyembre 1, Tobtob, Nobyembre 2, All Saints Day kag All Souls Day. Pero, suno kay Mayor Leonardia, posible tugutan man na ang pagbisita sa mga patio antes sang Oktubre 31 kapagkatapos sang Nobyembre 3 para kuno ini sa kayuhan sang publiko. Suportado mga ni General Services Office Head Jerome Solinap ang desisyon nga ipasira ang mga patio sa tion sang Piyesta Minatay. Ang Piyesta Minatay kada tuig na sa ulog ini Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Pwede naton mapaiway isa ka tuig kagkabay pa next year nga makabisita na kita ka magtililipo naman kita sa tion sang Nobyembre 1 bilang tradisyon nga mga Pinoy halin pa sang una. Wala pa kita makalabunag nga aton mga katigulangan kinasaulog na ini ang tigkalalag, All Saints Day kag All Souls Day. O galing ti inigo kita sining coronavirus so para malikawan nga maglapta pagid ang virus mangunti gagutok ang sementeryo mo kung Nobyembre 1 ipaiway talang anay. Pwede nga makabisita kamo bisan adlaw-adlaw sa inyo minatay bisan hindi Nobyembre 1. Kag tugutan antes sang Oktubre 31 pagkatapos sa Nobyembre 3 pwede na. Bisan subong gani pwede na kamo kaduaw sa inyo mga minatay. Kaya may mga physical distancing kita nga ginapatuman subong nga hindi kita luyag nga magtilipon-tipon bisan simbahan gani pila lang katao ang ginapanugutan
sa pila ka mga mall, pila lang nga ginapahanugutan, bisan sa salakyan di pasahero, ay sos, oo, ganganganang aton sini mga kauturan, daw maano na gid nga magbalik kita sa kinaandan, pero anon mo na. Hindi pa pwede subong bangod sining coronavirus. Para sa akon maayo maning tika nga. Ginhimo ini sang aton mga local government unit nga opisyal para man sa kayuhan sang tanan. Para ini sa imo, sa akon, kag sa aton tanan nga hindi pagid maglapta ining virus kag hindi pagid madamo ang magkalaigo. Budlay, dito sa Amerika, sumong ginatun-an nila, siling sa isa ka doktor dito kahapon, siling niya mas maayo ko no, ang dipinsa sang face mask, ining mask na, ining face mask, ikumparar sa injeksyon o anuman nga baksin. Kapati saya nga kung sige lang kita gamit sa gwa, sang face mask, mas bakod ba ini, ikumparar sa baksin subong. Nga may mga trial na gani. Ang isa to, first dose, ikan dose ko no daw, medyo na budlay do, naigo do na piang, ano nga plastada. Pero hulaton ta, kung may aragin man baksin, posible, mangin pwede pa ini sa merkado o kung sa aton sini DOH sa masunod pagatuig. So, mintras tanto, nga wala pa sang baksin, aber, ang tanan anay nga paandam, tanan nga precaution, kaginahimo sa national, provincial, kag lokal nga gobyerno, sundon talang. Lakip man ang pagpasira temporaryo, sini nga tuig, sa mga sementeryo, publiko kaman kag pribado, para malikawan ang paglaptasang virus. Kaya kung wala, kung ugatipon kag wala kagalagaw, hindi ka man matapikan kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kailangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamating. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19
ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Kaya importante ini kaayo, ining pagbalik sang operasyon sang opisina sang Land Transportation o kol LTO karon nga adlaw, Huwebes, Setyembre 17. Importante man ini sa mga may luyag ipalo up bala sa LTO. Suno kay LTO District Office Head Reuben Tampos, bukas na ang tanan nga departamento sang ila opisina karon nga adlaw. Para ini mag-akomodar sa mga kliyente nga luyag mag-follow up sa inyong transaksyon. Pero siling ni Tampos kinahanglan ang tanan nga safety measure ipatuman. Kinahanglan maggadto ka sila opisina, may face mask ka, may ara ikaw face shield. Kompleto ha. Kaya hindi ka man pagbatunon dito. Ang opisina sa LTO kompleto, may alcohol, may tananda. Antes ka makasulod sa ila opisina, istrikto ang pagpatuman nila sa mga health protocol. Ang plaka gali ha, nga nagatapos numero 6, City kag 8, suno kay Tampos, ilahatagan prioridad sa bayan sang registration department kung magproseso kamo. Ari pagid, ang maayo nga balita, epektibo gyapon tubtob Setyembre 30 ang extension nga ila ginhatag para sa mga car owner nga nagapalo up sang renewal sa ila registration, wala gyapon sang penalidad. Kinaliwat ko, importante ini sa may mga salakyan nga may luyag ipalo up, abre karon nga adlaw ang tanan nga departamento sang LTO dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Pinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na para sa kumpleto. Bacolod man sa gihapon, Padayon Aksyon Radyo. Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Areho, arangkada naman si Senador Risa Hontiveros. Kahapon siling niya, baw ang pungsod Pilipinas na disgrasya naman ang 1 kabilyon nga ang Department of Budget and Management Procurement Service nagbakal kuno sang himo sa China nga personal protective equipment ini mga PPE bala. Ini aligasyon ini. Pero hindi maayo ini kung matuod ang aligasyon ni Senadora Hontiveros. Ari, sa 11 ka mga kontrata
sang personal protective equipment, pitugid ang ginkuha sa kompanya sa pungsod sang China. Ting pamangkot kahapon ni Hontiveros, niya nga ang ginunat na iya, ang mga pangayaw nga kontraktor sang sa iya sang pungsod Pilipinas, ang lain pagid amuni. Siling ni Hontiveros, nakita nila nga overpriced naman ang pagbakal sang kagamitan 200 per unit, suma total 1 kabilyon. Purtino, kumatuod ini. Grabe, bisan paano lang ining aligasyon ang pila naton ka mga utod sa gobyerno, sa ahensya sa gobyerno, maganit gid no? Sakit-sakit man eh. Hamak mo, ma-overprice kay mo ya, 1 kabilyon? Sus, ang malain pagid, kay ginuna tayang pungsod sa China, paborito tagid no? Ang China, may tani kon maayo, wala sang nagakatabo nga mga, kung ano nga mga anomalya, kag pila ka mga paglapak bala sa pungsod Pilipinas. Daw agawon na sa aton ang West Philippine Sea, wala kita mahimo. Porte na ini. Kung silsite man, bisan sa mga kampos sa militar, pwede ipatukod sa pungsod China. No, paborito, tagid, kung baksin niya, bakal kita sa pungsod China. Karon bakal naman kita sang personal protective equipment nga suno sa ligasyon, overpriced, 1 kabilyon. Ano ini ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas? Afraid kita sa China? O kung pertigid ang pag-abyanay ni Presidente Rodrigo Duterte kag pungsod China? Daw nakita ko daw hindi amo. Ang aton ihatag ta pa. Bangod kay abyan tang pungsod China. Kung abyan ang pagkabig sa China sa aton, dapat diplomasiya gin ariglar ini sa matawhay la, wala agaway lugar. Amo na blang nga mga plastada. Hindi amo. Ginapadaog-daog og na kita. Ginatapak-tapak na kita, migo gyapon panawag ta. Sumatotal apreda. Hadlo kita sa pungsod China, nga ang aton ginaagaw okay lang. Amo nang masami ko ginasili sa karaya bala, ang ana-ana lang, ang ana-ana pa. Ang iya-iya lang, ang aton, iyaho niya pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, dahil na ipalat na malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon John Diaz, kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.